Sa mga headlines sa mga balita lokal, Comelec Bacolod may paandam sa mga kandidato may angot sa oversize nga campaign materials. Social Civil Project Funds ginpanagtag sa mga barangay sa syudad sang Bacolod. Sa mga balita national, pagbakuna sa mga nag-edad 5-11 anyos, magasugod buwas nga adlaw Pebrero 7. Presyo sang gatong liwat magasaka sini nga simana. Aksyon Balita Sunday Edition. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita Pebrero 6, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast monsoon na nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Sa pinakauling nga weather forecast ng Negros Occidental Command Center ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang makaeksperyensya sa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang Northeast monsoon. Kasarangan tubtob baskog nga hangin nga gikan naman na amhina na sidlangan ang mabatsagan sa kabugusan nga isla sang Negros kag ang baybayon ang mangin makanay tubtob mabaskog ang pagbalod. Ang temperatura sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang mabatsagan sa 24 tubtob 29 degrees Celsius. Ang adlaw magabutlak tak na lasay sang aga buwas nga adlaw kag magatumod naman las 5:50 at takna sa hapon. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:49 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Tubtob na lamang buwas nga adlaw Lunes, Pebrero 7 ang pagbutang sa mga oversized tarpaulin sa mga aspirant sa 2022 eleksyon para sa national nga kandidato. Ini matapos nga mag-umpisa na buwas nga adlaw Martes, Pebrero 8 ang operation o kung sa masunod nga adlaw Martes, Pebrero 8 ang Operation Baklas sa Commission on Election Bacolod upod ang Philippine National Police, Department of Public Works and Highways o DPWH kag Department of the Environment and Natural Resources kadungan sa pag-umpisa sa campaign period sa national nga mga kandidato. Suno kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Riavo Sorbito, ang makakas nga mga tarpaulin ang hindi na pag-ibalik sa mga aspirant. Dugang pa ni Sorbito apisyar nga wala sang vote ang mga tarpaulin na ibaluan nga ang tinutuyo sang sining nga mga poster. Samtang nagpanumdum naman si Sorbito nga ginadumilian ang pagbutang sa mga campaign materials sa mga public transportation kaangay sang jeep, tricycle kag tricycle. Pero suno kay Sorbito sa iya obserbasyon, hindi malikawan ilabi na nga may mga supporters nga nagabutang sa mga campaign materials sa pampubliko nga salakyan. Sa Marso 25 naman mag-umpisa ang campaign period para sa mga lokal nga kandidato. Halimbawa, kita magkakasina, no? Pas nang sa Laalong Lakson, kadamo, sinasing ka mga lagko nga tarpulin. Kung kita magkuha sina, no? Hindi ka natin pag-iuling sila. Linibo mo na kadaan, kanugon pa para sila. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Sa iban pa nga balita lokal, ginhatag sang gobyerno sang syudad sang Bacolod ang Social Civic Projects Fund o kunang SCFP sang gobyerno nasyonal paagi sa paghatag sa 33,000 ka pesos sa kada barangay sa turnover ceremony sa Bacolod Arts Center nagligad nga Sabado. Base sa press release sang syudad, ang SCFP ang naging posible paagi sa inisyatibo sang Office of the President kag ni Senador Bongo. Sino kay Bacolod City Mayor Evelio Lunardia 5 katuig ang nakaligad. Wala sang kaangay nga proyekto ang syudad, pero nga bangod sang bulig ni Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Go, mayara na sang ginapaabot ang syudad sa kada tuig. Sa among nga pondo makabaton sang tig 3,000 pesos ang barangay kapitan, barangay kagawad, SK chairman, secretary kag treasurer. Samtang sa among aktibidad diwat nga gininyo ni Lunardia ang mga barangay officials nga manguna sa pagpangabahi sa ilang mga pumuluyo nga magpabakuna kontra COVID-19.
Natala na nga magpatigayon sa dako nga rally protesta ang mga pumuluyo sang Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla sa maabot nga Miyerkules, Pebrero 11 angod sa problema sa polusyon. Di ka naman sa planta sang alcohol sang VMC Distillery. Sunod kay Task Force Kasanag Legal Consultant Attorney Brick Reyes, nagpalapit na sa ila ang mga pumuluyo sa mga barangay kag nagpabutyag sa environmental problem nga wala gintagaan aksyon ni Barangay Purisima Kapitan Crescencio Sombero. Dugang pa ni Reyes nag-issue sang clearance si Sombero kaya nagpanindugan nga wala sang puluyan o kung polusyon sa mga planta nga nangin basihan man ni Mayor Manuel Escalante nga maghatag sang permit to operate para sa VMC Distillery. Sa pinakauli nga record sang Task Force Kasanag, nagdangat na sa 14 ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa lung kag respiratory diseases kag masobra na sa 300 ka mga residente ang gindangat sa St. Joseph the Worker Clinic tugas sang mabaho nga hangin sang ammonia kag nitrogen gikan sa planta. Padayon nga ginabulong sa Eleuterio de Sena Memorial Hospital ang 36 anyos nga lalaki matapos ginlotang kagabi sang iya tiyo sa sitio Mahuyab-Huyab, Barangay San Rafael, Banwa sang Hinubaan. Ang biktima ginkilala kay Alex De Kenya, nagapuyo sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinubaan PNP, samtang nagapungko ang biktima, hinali na lang nga nagpalupok sa arabas ang iya tiyo nga si John Leslie Niñesco kag nagpalapit kay Dikinya kag gintiro sa nawala nga paa. Gidayon gindala ang biktima sa ospital para mabulong samtang ang suspect ang nakapalagyo matapos ang insidente. Nakuha sa lugar sang krimen ang basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Naibaluan nga ang amay sang biktima kag ang suspect ang may madugay na nga dinumtanay rason kung nga asuno sa kapulisan mahimo gin balusan sini ang iya kaugalingon nga hinablos. Ginabulong man karon sa Vicente Gostilo District Hospital sa syudad sang Escalante ang 45 anyos nga lalaki matapos na tiruhan kagabi sa Barangay San Isidro sa Banwa sang Tuboso. Ang biktima ginkilala kay Ricky Canoy samtang ang suspect ginkilala naman kay Noli Villamor, 27 anyos nga lunsay nagapuyo sa among lugar. Sunod ka sa hepe sang Tuboso PNP nga si Police Captain Paul Kenneth Magan, nagapanglakato ng biktima pauli na kontani sa ila puluyan sa ginhagad sang suspect nga mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Dugang panimagan ginaligar naglalisay ang duha rason nga gingabot ti Villamor ang iya armas kag gintiro sa kanoy sa iya tiil. Gilayon nga nakapalagyo ang sospetsado samtang ang biktima gindala sa ospital para sa pagbulong. Preso naman sa Bacolod City Police Station number 7 ang siyam ka mga persona matapos nadakpan sa iligal nga pabulang sa Purok Kabugason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Station number 7, naaktuhan sang police operatives nga nagkapatigayon sang illegal gambling operation. Ang grupo sang 8 ka mga persona na recover sa mga kapulisan ang duha ka patay nga manok kag kwarta nga nagabalor sa 540 pesos nga ginapatian pusta sa iligal nga pabulang. Sa pinakauli nga balita lokal, arestado ang ginaligal tricycle driver sa bypass operation kagabi sa Purok 3, Barangay 1, syudad sang Kabangkalan. Ang naaresto ginkilala kay Edgardo Merano, 48 anyos, residente sang sitio Manlubong, Barangay Hilamunan sa among syudad. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, si Marejo o kung si Merano ang ginakabing nga street level individual kag nadakpan matapos nagbaligya sang ginasuspetsuhan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno poster buyer. Na-recover kami Merano ang 8 ka transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Nalakip na diri ang ang iya tricycle nga ginapatian ginausar sa pagdulong sang illegal nga droga. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:56 sa mga balita nasyonal. Pagbakuna sa mga nagaedad 5-11 anyos magasugod na buwas nga adlaw Pebrero 7. Presyo sang gatong liwat magasaka sini nga simana. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mom.
Account Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tumakami nga pinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:04. Sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Madayon ang vaccination rollout para sa mga nagaedad 5 to 11 anyos buwas nga adlaw Lunes, Pebrero 7. Sunod kay Vaccine Source Secretary Carlito Galvez Jr., nagabot na ang 780,000 ka doses ng reformulated Pfizer vaccines. Nagpasiguro si Galvez nga safe sa mga pamatanon ang Pfizer vaccine, inapisar nga may pila ka mga ginikanan nga nagpalabot sang kahangawa. Nagabati man si Galvez nga ang pagbakuna sa mga pamatanon ang magkahatag sang sense of normalcy para sa tanan nga pumuluyo. Sa karon 160,000 ka mga pamatanon nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos ang nagparehistro na sa pilot vaccination sa Metro Manila. Nagapanindudugan ang National Vaccination Operations Center kung NVOC nga wala sang lahi nga ginlapas sa pagbakuna sang gobyerno sa mga pamatanon nga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Sunod kay Health Undersecretary Myrna Cabotaje, wala ginapilit ang mga pamatanon nga magpabakuna bangod nga ang vaccination hindi mandatory. Dugang pa ni Cabotaje ang mga ginikanan na maghahatag man sang panugot sa pagbakuna sa ilang mga kabataan. Panumduman man sang mga vaccinators ang mga pamatanon sa epekto ka benepisyo sang bakuna sa ila karawasan. Sa piyak sang petisyon sa korte, ginpayag sang gobyerno nasyonal nga magapadayon ang vaccination drive sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Nagbakalas ang 30 milyones ka doses ng reformulated ng Pfizer vaccine ang gobyerno nasyonal para sa pediatric vaccination sa pungsod Pilipinas. Sa Pebrero 4, ang nag-abot na ang 780,000 ka doses ng bakuna para sa nagaedad 5 tubtob 11 anyos nga kalakip na sa 30 milyones ka doses nga gin-order sang Pilipinas. Sunod kay Vaccine SOR Carlito Galvez Jr., ang unang tranche ng bakuna nga 7.5 milyones ka doses ang mag-aabot sa unang quarter sang 2022. Samtang ikaduha naman nga batch ang ginalauman nga mag-aabot sa ikaduha man nga quarter sang tuig. Ginalauman man ang pag-abot sang dugang nga 780,000 ka doses ang Pfizer vaccine sa Pebrero 14. Anom ka mga lugar sa Metro Manila ang kagduha sa Region 4A ang mangin pilot area sa vaccination rollout para sa nagaedad 5 tubtob 11 anyos.
Halos tanan nga probinsya sa pungsod Pilipinas ang nakarecord sang tayuyon nga pagnubo sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ginabulubantang ang mga 5 na lamang ka mga magagmay nga probinsya ang nakarecord sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa record naman sa Department of Health, ang average nga bago nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang 7 ka adlaw ang yara na lamang sa 8,400. Apang sunod kay David, mahimo pa ni magnubo tubtob sa 5,000 sa masunod nga 5 nga semana. Nagalao man si David nga magnubo sa pre-Omicron surge level ang positivity rate sa pungsod sa bulan sang Marso. Naka-record sang 8,361 kabagong nga kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas kang nagdala sa kabilugan nga 3,609,568. Samtang 18,461 naman ang na-report nga nag-ayo sa COVID-19 kagang total recoveries ang nagdangat na sa 3,428,815. Nagdangat naman sa 312 ang na-report nga napatay sa COVID-19 kagang death toll ang yara na sa 54,526. Sa karon 126,227 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Sa iban pa nga balita national, ginapahanumduman sa Commission on Elections ang tanan nga kandidato para sa 2022 national and local elections nga kakasod ang tanan nga posters nga nagapakilala sang ila kaugalingon sa publiko antes ng opisyal nga pagsugod sang kampanya sang mga national candidates sa Pebrero 8. Sunod kay Comelec spokesperson, tanan nga campaign materials nga nagalapat sunod kay Comelec spokesperson Attorney James Jimenez, tanan nga campaign materials nga nagalapat sa pagsunundan sang Comelec ang dapat kakason agod nga hindi magtugas ang problema. Nagpasiguro ang Comelec nga ipatuman sang istrikto ang tanan nga pagsunundan sa maabot nga piniliay. Sa idalom sang Section 104 sang Omnibus Election Code sang Commission on Election, ang paghatag sang donasyon o kon regalo nga cash o kon in-kind ang ginadumilian tubtob sa Mayo 9 nga piniliay. Magapagwa naman ang campaign committee sang COMELEC sang campaign rules kalakip na ang pagtumod sang common poster areas kagadakuon sa mga campaign materials. Hindi pa kompleto ang perma sa mga senador sa preliminary report ng Blue Ribbon Committee angot sa kontrobersiya sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Ining bagod 8 pa ka senador o kung 8 pa lamang ka senador ang nagperma sa preliminary report ng committee angot sa ginaligar korupsyon sa pagbakal sang gobyerno sang pandemic supplies gikan sa Pharmaly. Para mangin opisyal nga committee report kag para masumiter sa plenaryo sang Senado, kinahanglan ini nga permahan sang 11 o kon mayorya sang 20 ka miyembro sang Blue Ribbon Committee. Magluwas si Senador Richard Gordon nga chairman sang komitiba kag ponente sang preliminary report nakaperma man diri sanday Senador Ping Lacson, Manny Pacquiao, Laila De Lima, Coco Pimentel, Kiko Pangilinan, Riza Hontiveros kag Minority Leader Franklin Deron. Sa Twitter account naman ni Lacson nga Vice Chairman sang komitiba, ginpayag niya nga mayara siya sang strong reservation sa nasaad sa preliminary report nga betrayal of public trust recommendation kag maga-interpolate siya kung talakay ini sa plenaryo. Ginpayag naman ni Pacquiao nga nagperma siya sang nga wala sang reservation bagod matuod ang tanan nga kaundan sang report nga gikan sa madamo nga hearing kag sunod diri dapat ini nga respetuhon. Sa pinakauli nga balita national, liwat nga magasaka sa o kon magapasaka sa presyo sang produkto petrolyo ang mga kompanya sang langis sa ika-6 nga sunod-sunod nga semana. Magataas sa liwat sang piso kag 10 sentimos tubtob piso kag 30 sentimos ang sukot sa kada litro sang gasolina. Samtang yara naman sa piso tubtob piso kag 10 sentimos ang mangindugang sa presyo sa kada litro sang diesel. Magdugang naman sang piso kag 15 sentimos tubtob piso kag 25 sentimos ang itaas sa kada litro sang kerosene. Samtang base sa datos sa Department of Energy, naglabot na sa 5 kag 70 sentimos ang total net increase sang year-to-date adjustment sang kada litro sang gasolina, samtang yara naman sa 7 pesos kag 95 sentimos sa kada litro sang diesel, kag yara naman sa 7 pesos kag 25 o kon 20 sentimos sa kada litro sang kerosene. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Mayang gabi lang kay Sir Eddie Laus from Victorias, Maria Teresa Yang, Mario Bacalco Erad. Mayang hapon, Aimee de Venegracia from Barangay 16, Fernandez Eric, Sir Ray Barrioga, good evening, and Sir Hil Javier, good evening from Gladstone, Australia. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita Pebrero 6, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Salawat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tutanan nga mga ka-aksyon sa rin kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio!